Ginpatahom sa Malo Plaza nangin atraksyon sa Pumuluyo, inaugurasyon sini Ginpatigayon subong hapon. Yaring balita nga atong gintutukan. Natalupang dan sa mag-abyan nga Albert kag David ang dako nga pagbag-o sa Molo Public Plaza. Inimatapos nga ginpaidalom sa rehabilitasyon ang lugar. Suno sa mag-abyan, halin sang una, sa plaza ang ila meeting place, halin sa paghulatana isang ila classmates kag pag-practice sa school activities. Bangod mas matahom na ang lugar, sigurado di rin na ang mangintambayan sa mga kabataan kag lagawan sa mga turista. Like do ganami man, kaysang kang igad do... medyo gotok-gotok ang lugar. So, subong ako kayo man. Napag-improve sa ton nga plaza unlike sang last year. Kag-duda mo, nagawa, nagbago. May fountain na gano'n. Sa tourist attraction nga dako mabuligid eh. Si Lynn, upod ang iya duha ka bata, nagpaliwaliwa man sa plaza. Nalingaw ang iya bata sa paghampang sa playground kag sang bago tukod nga fountain area. Pagino sa boarding house, pwede di malagaw-lagaw ang mga bata. Yon, di ka paghampang, tsunami ang hangin, kidamot ang sa kahoy. Nagabanaag naman ang kasanag sang plaza sa tiun sang kagabihon sa diin makitaan ang katahom sang St. Anne Parish Church. Subong nga hapon, ginhiwat sang Iloilo City Government ang inaugurasyon kag turnover sang Molo Public Plaza. Nahibaluan nga padayon man ang rehabilitation program sa iban pa nga public plaza sa syudad sang Iloilo. Upod kay Romel Porquia, Zen Kilantang, One Western Visayas.